Okay, oras naton alas 4:44 na sa hapon. So, mamati na kita para sa ikaduhang pag-ambahon. Ni sa aton nga official nga gitarista from Barangay Talusan, Dumangas. Si kagrupong Francisco Yermo, ang iya pag-ambahon ang Haranista. Okay, palakpakan naton, mga kagrupo, mga ka-short. Sa wala pa. Natamyaw ko na gali si MM da sa ari lang di sa may sa Pauman. Si Bitoy, Jeremy, ag ang mga Daibaldo da. Kag sa iban pa. Birthday kahapon ni kuno? Ni MM? Birthday kahapon? Birthday gali ni MM kagapon. Belated happy birthday. Nagtipon-tipon lang kami man nga, kuwan, way man kami naman lang. Belated ah. O, sige. Eh, bago man lang naglipas ang bulag tuig, ti, daw, Masumon bisan pa, no? May gamay nga, kuwan, ah. Ah, sige. Ay, ni gali nga ambahanon, nakanta ko na ni sang una, di. Haranista, haranista, kami mga magpakaisa. Halin sang una hasta sa karon, bantog nga mga haranista. Ang mga kanta nga mga dumaan, mga kanta pa ni Lolo kag ni Lola. Gani, mga abyan, aton gintandaan, sa Short FM lang mabatian. Si Sir Donoso kag gwapo-gwapo, kamukha iya si Piolo. Ang iya tingog nga bilog-bilog nagalanog sa radyo. Mga babayi gapulupamangkot kung siya pa ang soltero. Gani, mga inday, sorry na lang kamo, kay taken na siya kuno. Haranista, haranista, kami nga magpapakaisa. Halin sang una hasta sa karon, bantog nga mga haranista. Ang mga kanta nga mga dumaan, mga kanta ni Lolo kag ni Lola. Gani, mga abyan, aton gintandaan, sa Short FM lang mabatian. Si Sir Donoso kag gwapo-gwapo, kamukha iya si Piolo. Ang iya tingog nga bilog-bilog nagalanog sa radyo. Mga babayi gapulupamangkot kung siya pa ang soltero. Gani, mga inday, sorry na lang kamo, kay taken na siya kuno. Gani, mga inday, sorry na lang kamo, kay ang asawa niya sa dalom gadigamo. Okay, salamat gid, kagrupong Francisco Yermo with Haranista. Nakabukingan na. Nakabukingan na. Okay, so swabe nga komposisyon, no? Timsa sa atong harana. Okay, so, amo na. So, nagligad daw may mga meaning pa na siya, no? May mga ngalan pa kada isa, no? So, shortcut na subong. Okay, makatsimpo ba si ara to nga ngalan? Okay, once again, thank you so much gid kay kagrupong Francisco Yermo, atong mga official nga